Mayong hapon, yaring nagapangunang nga balita. Nagapadayon nga vaccination rollout sang lokal nga panguluhan dako nga bulig sa syudad sang Iloilo. Transport sector ginkalipay nga ginhalugan ang pila ka mga pagsulundan. Kag alkalde nagapila sa IATF nga panubuan sa level 2 ang risk classification sang syudad. Madamo na sa mga Ilonggo ang nabakunahan kontra COVID-19. Inibangod sa kooperasyon nga ginapakita sang kadaman sa lokal nga panguluhan. Wala man nagauntat ang vaccination rollout sa syudad sa tinutuyo nga mapadasig ang paglabot sa herd immunity. Kahapon Nobyembre 3, nakarecord ang Iloilo City Government sang 7,600 ka mga individual nga nabakunahan sang COVID-19 vaccine. 6,972 gikan sa mga Megavac site, 2,758 diri ang mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos, samtang 628 naman gikan sa community-based vac site. Ginatunon man subong sang lokal nga panguluhan ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtub 11 ka tuig. Maghatag man sang booster shot ang syudad sa tion nga may go signal na gikan sa National IATF. Subong nga adlaw Nobyembre 4, bukas ang mga Megavac site sa mga luyag magpabakuna batok COVID-19, ilabi na para sa mga menor de edad. Sarang mapadulungan ang Ateneo de Iloilo, University of San Agustin, Iloilo Convention Center kag Mega World Transport Hub para sa first dose ang Pfizer vaccine. Sa mga magapabakuna sang second dose ang nasamit nga vaccine, bukas ang SMCT Iloilo kag Robinson's Place Haro. Nagapadayon man ang barangay-based vaccination. Samtang ginkalipay naman sang transport sector ang paghalog sa mga pagsulundan base sa ginpagawa nga Executive Order 132 para sa chairman sang Western Visayas Transportation Cooperative nga si Boyet Parcon, dako ang nabulig sa padayon nga vaccination program sang lokal nga panguluhan, ilabi na para sa mga drivers. Matandaan nga naghatag ang lokal nga panguluhan sang mas sobra 1,000 nga vax ticket para sa tanan nga mga public utility jeepney drivers kag sa ila mga pamilya. Nagapila si Mayor Jerry Trenya sa National IATF nga panubuan ang risk classification sang syudad sa level 2. Inibangod sa naganubo nga COVID-19 cases sa Iloilo City. Sang Nobyembre 2, nakarecord ang City Epidemiology and Surveillance Unit sang 8 ka daily average case sa syudad. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.